Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Oktubre 7, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Magtiyo patay matapos gintiro kag nalukpan sang granada sa Banwasang Kawayan. 4 ka mga senior citizen patay sa aksidente sa Himalalud, Negros Oriental. Sa balita national, LGU sa mga malls ginapangabay nga maghatag sa mga senior citizens sang 2 ka oras para sa pagbakal sang ila kinahanglanon. DOJ ginmando sa mga prosecutor nga i-prioridad ang drug cases. Kag sa atong balita, international eksperto nga doktor sa US nagpahayag COVID-19 infection sa White House mahimo nga napunggan. Sa sports balita, Lakers again dominar ang Game 4 sang NBA Finals. Sa atong balita entertainment, Bella Padilla ginkumpirmar nga isa ka dumuluong ang iya nga boyfriend. Sa balita, una sa aksyon! Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligat. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga nag-monitor sa aton niya nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Heaven, mayong gabi. Sa kay Sir Alex Puentes, good evening man. Kag happy Wednesday. Uy, nagaulan-ulan. Subong Action Day. Sa kay Sir Alex Puentes, mayong gabi. Sa kay Alex Montesa, naga-monitor man subong nga gabi. Salamat. Sa kay Bing Guerrero, naga-monitor dira sa area sang Cartagena sa syudad sang Sipalay. Thank you so much. Sa kay Presi, Dennis Richard Tiborga Roma, mayong gabi man. Sige. Sa mga ka-action naton, sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. May lada nga pagpamati. Ibutang kong sa diin ka mo monitor sa bunga gabi kay para malawag ta. Sige. Thank you so much gid sa inyo man nga pag-monitor. Sa kay Maribel, mayong gabi man. Sige. Sa kay Sir Melvin Piñafel, mayong gabi. Approve ko no. Thank you. Sige. Thank you so much man sa liwat. Sige. Sa mga ka-action naton, action na actually upod ko subong si Action Dale. Kay galing kay dumay ginasakuan sa bot ko naman ang ginasakuan niya. Habayaan talang danay sa Action Dale. Anyway, sa mga ka-action naton nga naga-monitor, i-follow dang amon nga page kay para makakuha ka man sang dugang nga mga information. Aksyon Radio Bacolod nga page kay para hindi ka na bala malate sa mga information. From time to time may ara ka iya sang update. Kag syempre
Hindi mo pagkalimtan ang Energy Fans Club. Mag-welcome dira si mo ang ilang president, si Dennis Tibor Roma dira sa area sang or sa Banwasang San Enrique kag sa area naman sang Manapla ang iyang Vice Presi si Regine Villalon kag sa din to ganing isa pagidman sa may Kawayan. Sa may Kawayan. Anyway, sa Kawayan, gila may pinato ka mga area subong nga ginabaha kay tungod sa pagbubo man sang damol-damol nga ulan sang siniya nga adlaw. Anyways, sa kay Ma'am Shaira Swanke, mayong gabi. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening man. Ginagreet ako no dayon si Presi Dennis Siga. Sa kay Zaiki Kanika Orsena. Mayong gabi mga ka-action monitor lang kami diri subong sa Pepis Plus Balboa. Check to ni pagbasa ko. Restaurant sa Mayfair. Ginatamyaw ko mga kosinero ng mga gwapuhon. Wow, sige, thank you. Sekay Kentoy de Los Santos, good evening man. Nga naga-monitor sa Valladolid, Barangay Sagwa, Banwa. Sekay, okay, standby na kita danay for our local news. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa Jess kagkaroon sa detalye na sang balita lokal. Patay ang 27 anyos nga hinablos matapos natiruhan samtang aksidente nga nalukpan sang Granada ang tiyo sini sa may sitio Manga Barangay Lumbia, Banwa sang Kawayan. Ang biktima Musanday John Ray De Locario 27 anyos, Hagroy De Locario Lunsay nagapuyo sa may barangay Abaca samtang suspect naman ang ginklala kay Ren G. Layan 18 anyos sang sitio Manga Barangay Lumbia sa Munga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Luwal Garinganang Hepe sang Kawayan PNP, ginluthang nilayan si John Ray gamit ang 12-gauge shotgun gagintunaan sa iya kamatayon. Suno kay Garinganaw, nakita ni Roy De Locario nga ginpatay ang iya hinablos rason nga nagpuli ini sila balay kag nagkuha sang duha ka granada kag ginbalikan sila yan sa tuyo nga makabalos sa kakas ni De Locario ang pina sang iya granada kag hana na kuntani nga ihaboy apang nadusmo kag aksidente nga naglupok ka. Bangod sa mga insidente, nagbulag ang parte sang lawas ni De Locario nga gintunaan sa iya kamatayon. Sila yan ang nagsungka naman sa kapulisan matapos ang insidente. Pinatuan niya sang iya tiyo nga si Ray De Locario. So, dito yan nakita actually ang yung inabdos ka nagkaya na. So, tumulo ini siya. So, no, sa pamiganis na sa aton biktima, yung ni Ray De Locario, nagkuha sang duha kang nada. Bumalik dito sa balay sa ating suspect. So, nabatihan ang porsyon sa palayag ni Police Major Luwal Garinganao sang Kawayan na PNP. Patay ang apat ka mga babae nga pareho na nga mga senior citizen matapos sa aksidente nga nadalasa sa pickup truck sa barangay Bai Banwa sang Himalalod, Negros Oriental ang isa ka kalanaan. Ang mga napatay, ginkilala nga Sanday Milagros Garsola, 82 anyos, tag-iya sa Balaligyan. Lydia Garsola, 72 anyos. Hermehilda Gantalao, 76 anyos. Kag Remedios Fabia, 65 anyos. Sunod kay Police Staff Sergeant Joey Patok ang traffic investigators ng Himlalod PNP. Tuyo nga mag-overtake sa close one ang driver sa pickup truck nga gintilala naman sa kay Robert Lim, 62 anyos, apang nalang-alang kag nagresulta nga nadulaan ini sang control sa salakyan rason nga nagdiretso sa Balaligyan ni Milagros. Dugang panipatok nagapangape ang apat ka mga biktima sang natabo ang aksidente. Dead on the spot Sanday Lydia kag Gantalao, samtang dead on arrival naman Sanday Milagros kag Fabia sang gindala sa hospital. Si Lim ang gindalaman sa hospital matapos nagsaka ang blood pressure. Nilang witness, itong sasakyan na isusubimas na minamaniho ni Robert Lim nag-overtake sa nasundan na sasakyan ng close man daw. Pero hindi kinaya ang pag-overtake kaya na-lose control siya, napunta siya sa
tindahan sa gilid ng kalsada. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Staff Sergeant Joey Pato. Sa iban nga balita lokal, strikto nga ginbando nila Carlota City Mayor Rex Halandoon nga pagdumili sa anuman nga selebrasyon sa mga talatapan sang gobyerno sa syudad. Ini matapos natukiban nga may isa ka empleyado nga nagapatigayon sang pagtipon-tipon pagi sa pagpanyaga sa may treasurer's office sang syudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sang alkalde nga ulihin na lamang nabalaan nga ini nga empleyado ang close contact sa isa ka persona nga nagpositibo sa COVID-19. Bangod sini nag-issue sang Memorandum Order 2020-65 si Halandoon nga nagadumili sang anuman nga sahi sang selebrasyon sa mga opisina sang gobyerno sang La Carlota City. Ini nga memong naka-address sa mga department kag division heads pati na sa mga opisyal kag empleyado sang barangay. May bagong multipurpose bus ang gobyerno provincial sa Negros Occidental nga sarang magamit sa nagkalain-lain nga mga aktibidad. Ang bus ginblesingan kay sa tubang sa Kapitolyo Provincial sa presensya ni Governor Bong Lacson, Provincial Engineer Ernie Mapa kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero. Ini ang gintalana para gamiton sa mga aktibidad may kang tanan sa turismo, negosyo, rescue operations kag edukasyon. Sa tung Hulyo 2016 nagdunarman ang Department of Health and Dental Health Bus sa Negros Occidental agud nga makabulig sa dental outreach program nga serbisyo sa gobyerno probensyal. Ini nga bus ang ginapadala sa mga banwag ag syudad agud nga maghatag sang serbisyo pagi sa gina-provide nga dental staff kag supplies sang probinsya. Samtang sa dugang pang balita lokal, nag-umpisa ng pila ka mga barangay sa may syudad sa Bacolod sa pagbulig sa mga pumuloy nga makarehistro sa may Bacolod Contact Tracing System akon backtrack. Suno kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, may pilaman ka mga barangay ang nagapay-dalom sa corona sa training sa ilang mga encoders. Suno sa konsehal, ginaprepara naman sa karon sang syudad ang mga kinahanglanon para sa pagpahamtang sang kiosko sa mga pampubliko nga lugar, kang isang mall kag merkado para sa public registration point. Sa karon ginaulat pa ni Gonzales ang report ni MITCS Head Ramon de los Reyes ang sa kadamuon sang nagaparehistro sa backtrack. Nagpangabay si Gonzales sa publiko nga pisar nga hindi mandatory, mas maayo kung tani nga magaparehistro ang publiko para hindi man mabudlayan ang contact tracing team sang syudad. Gintala na sa Biyernes nga adlaw ang public hearing nga patigayunon sang komitiba ni Councilor Archie Baribar angod sa pag-amyanda sang City Ordinance 926 angod sa mandatory nga pagsuksok sang face mask kag pagtuman sang social distancing sa syudad sa Bacolod karon nga may COVID-19 pandemic. Ginamyandahan ni Baribar ang existing ordinansa kag ginlakip ang mandatory nga pagsuksok sang face shield, wala labot sang face mask sa public transportation, merkado, mall o kung mga enclosed nga mga lugar kaangay sang workplace o kung opisina. Ginpatag ni Baribar nga ang pagsuksok sang face shield ang epektibo nga pamaagi para malikawan nga makaangkon sang COVID-19. Sa Baribar, may mga memorandum na nga ginpapanawag ang National IATF, LTO kag iban pa nga ahensya sang gobyerno sa nga pagsuksok sang face shield sa mall o kung pampubliko nga mga salakyan. Ginimbitar ni Baribar sa public hearing ang transport sector, mga market vendor, Bacolod City Health Office, kag iban pa. Ang pinalidad para sa mga Bacolod non-violator, ang magapabilin sa 200 pesos o kung 8 ka oras na community service o kung sa residente sa nga Bacolod, kagag 300 pesos naman sa non-Bacolod residents. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:17, DTX sa 500 capsule mga Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuwa
Tanaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse. Sa mga ka-action natin, welcome back for the second portion sa pag-greet diriya sa inyo sa Facebook Live naton. Sa kay Sir Bambi Serrano Defensor, sa kay Ma'am Jocelyn Arisibita Olak, good evening. Sa kay Sarl Re Vardoco Dantos Notanmon, good evening. Please greet ko no family niya sa Barangay Manghanoy, La Casillana, sa kay Tatay Dominador Sandot, Ati Donna, Manang Gili or Girly ini siya. Okay, kay sa best friend ko nga si Sir Raymond Antang. Thanks and stay safe. God bless. Watching from City O. Sige, sa kay Junjun Esteves, good evening man. Nag-monitor sa Binondo, Manila. Tamiyaw niya lang ang taga Isabela, Negros Occidental. Kag sa mga tao dira sa barangay Mansablay. Labi na gid siya ako nga nanay kay Nanay Baby Esteves. Salamat gid. Sige. Sa kay Sir Orlando Torres Sr., good evening man. Okay. May comment siya gali about sa doktor. Sige sir, thank you gid. Pero ang imo ni nga comment sa para ni sa kay Action Brian nga program manami ni kay hatagan ginisang bili ni Action Brian ang imong comments sir. Anyways, thank you so much Sir Orlando Torres Sr. Sakay Rejan Villalon, good evening. Nag-monitor dira sa Barangay Purisima sa Banwasanga, Manapla. Great niya naman dayon si Dennis kag si Anthony Jones Havillo Ceblano kag sa Energy Fans Club. Sige. Sa kay Benji Galvez, good evening. Watching live in Sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan City. Sige, thank you so much. Sa kay Nani Rodriguez, mayong gabi mga ka-action, nagapamati kami sa Paglaom Village sa Bacolod City. Thank you. Sa kay Sir Alex Montesa, patamyaw kuno ang ilang mga gwapuhon nga maestro sa RTC Talisay Driving NC2, especially sa tanan nga Group 2B 2B class. Madamig nga salamat from Barangay Takuling. Sige. Sa kay Mama Laura Jane Amante, good evening man. Pagritya Holyaza family nga nagalantaw sa Banwasang Pulupandan, pero siya live watching from Kuwait. Sa kay Eileen Dicen, good evening. Naga-monitor or pagritya na lang dayon ang family Dicen dira sa Victoria City, pero nagalantaw siya subong sa Binondo, Manila. Okay, Paksyon Dale. Sa kay Ma'am Jocelyn Alerta Cordero Gilang, watching from Bago City. Sa kay Zaika Ranika Orsana, mayong gabi ka-action tamiyaw ko gali si Fabiana Marvin, Erwin Ronilo kag Ryan sa cashier namon nga gwapa. Si Mama Ruby Bulaw kag Kevin, salamat gid. Sige. Thank you so much gid sa aton mga ka-action nga nag-monitor subong nga gabi. Standby kita danay for our national news. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:24 kagaron sa detalye na sa balita national. Nagpangabayang National Commission of Senior Citizens o NCSC sa mga LGUs malls sa grocery stores nga hatagan ang mga tigulang sang duha ka oras sa aga para magbakal sang ila sining nga mga kinahanglanon. Ini ang pilar ni NCSC Chair Franklin Quijano matapos nakabaton sang report nga may pila ka mga LGUs ang napasluan sa pagsunod sa guidelines sang DILG nga mga senior citizens ang pwede makagwa sila nga balay kag magsulod sa mga establishmento para magbakal sang ila kinahanglanon. Sudo kay Quijano, manubong tsansa nga makaangkon sang masakit ang mga senior citizen kasunod nga gina-disinfect man ang mga mall sa adlaw kag gabi. Ginasesyon ni Quijano ang 2 ka oras umpisa las 9 sang aga tub las 11 sang aga. Ginmando sa Department of Justice akong DOJ sa tanan nga prosecutors nga nagauyat sa drug-related cases nga prioridad ang pagsulbar para gilayon nga maguba ang mga nakumpiskar nga droga sa sulod sang gintalana sang layi. Sudo kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang department mag-issue sang memorandum circular para sa natungdan nga prosecutors agad nga matutukan ang drug cases makapasaka sa kaso sa gilayon kag makahimo sa court order para sa inspection kag destruction sa kontrabando bilang pagsunod sa Anti-Dangerous Drugs Law. Ginhimo ni Guevara ang pahayag kasunod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga disposal kag destruction sang tanan nga nakumpiskar nga shabu sa sulod sang isa ka semana. Samtang pagatalakayon sa mga opisyal sang gobyernong proposal nga pagtugot sa mga minor de edad sa computer shops kasunod sa pagpatuman sang blended learning scheme. Suno kay Joint Task Force COVID Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Salazar, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyong iningabutang sa masunod nga meeting sang National IATF. Sa karon ang mga minor de edad ang ginadilian nga magkadto sa computer shops. Suno kay Salazar, ila na intindihan ang concern sa mga estudyante kang ginikanan ilabi na ang mga pigado sa pagpatuman sang distance learning rason na nagapangita sa paagi ang gobyerno para mabuligan kag mahatag ang ila kinahanglanon. Suno kay Salazar, anuman nga ang mga indesisyon ginapasiguro sang JTF, COVID Shield kag PNP nga strikto nila nga ipatuman sa tuyo nga maproteksyonan ang madamo nga tawo sa COVID-19. Ginpasiguro ni Senate Finance Committee Chairperson Sani Angara nga hindi pagdali-dalion sang Senado ang 2021 nga budget deliberations sa PIAC sa mga pagbago sa schedule of transmittal halin sa Kamara. So kay Angara, ang Senado may mga bagay nga wala dapat ginapalipot ang proseso tungod importante nga ginatungdan nila ang ila obligasyon bilang national officials. Dugang pa ni Angara, ginpasiguro sa iya ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga ang Kamara magatrabaho para sa ginaduso nga pondo sa panahon sang undes break kag magapadala sang kopya sa mga senador agud nga malantaw ang kaundan nga pag-aprobahan sa ikatatlo nga pagbasa. Ginaopda ni Angara ang suwestyon naman ni Cayetano nga paliputon ng proseso pareho sa bicameral conference apang hindi ang kalawigon sang debate sa Senado angod sa pondo. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos ginlamang sini.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa lupa. Sa aksyon! Kag sa atong balita international, ginpahayag sang top US infectious disease expert nga si Dr. Anthony Fauci nga mahimo na pungga na pagdamo sa kaso sang COVID-19 sa White House kung seryoso lamang ang pagkapig sini. Madamo nga close aid ni US President Donald Trump kag senior Republican politicians ay nagpositibo sa COVID-19 halin sa ginanunsyo man sang Republican na president nga siya kag ang iya asawa nga si Melania ang na-infect sa virus. Sa nabaduan, si Trump isa man sa nagapakanubo sa advokasya ni Fauci agod sa public health guidelines para pakigbatuan ang coronavirus. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, gindominar sang Los Angeles Lakers ang Game 4 sang NBA Finals kay nasang aga. Daw ang Lakers kontra Heat sa score nga 102-96. Nanguna sa Lakers sa LeBron James may 28 points, 12 rebounds kag 8 ka assist. Samtang si Anthony Davis naman ang nagdugang sang 22 puntos. Lakip na din sa ka 3-pointer pila ka segundos ang nabilin antes matapos ang fourth quarter. Ang Lakers may 3 na kadaog kag isa naman sa Heat. Sa tion nga magdaog ang Lakers sa Game 5 nga patigayunon sa Sabado nga adlaw, ila na makuha ang kampiyonato. Nakabalik naman sa hampang sa Heat si Bam Adebayo nga may 15 points kag 7 rebounds. Si James Butler naman ang mayara sang 22 points. Sa balita, sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, ginkompormar ni Bella Padilla nga isa ka foreigner ang iyang boyfriend kag gitila naman kay Norman Benbey. Inipila ka daw matapos naglapta sa social media ang litrato ni Bella nga nagbakasyon sa Turkey kaupo ding iyang nobyo. Sa iya Instagram post, ginanunsyo ni Bella nga nakilala niya si Norman sa St. Gallen, Switzerland. Posible nga samtang nag-shooting si Bella sa nga 2018 nga movie nga Meet Me in St. Gallen kung sa diin partner niya si Carlo Aquino, nakilala sa actress si Norman. Kuha ang litrato nanday Bella kag Ben sa Rose Valley, isa ka sikat nga tourist destination sa Cappadocia, Turkey. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippines sa Nardima, alas 6:36 sa inyo na batiadang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Oktubre 7, 2020. Sa liwat kaming inyo, mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,